Mga puso, bilib, 19 years old nga estudyante gikan sa Bago City Negros Occidental, ginkabiliban sa abilidad sa paghampang sang Rubik's Cube. Ang istorya hibalonta sa pagtutok na Edin Pedreso. Naka-blindfold pa samtang nagahampang sang hampangan ng korte kahon ang ini nga lalaki sa video. Apang sa bihak sini, madasig naman nga nagamaniobra sang iya mga kamot agud maplastar sa nagakaigo nga posisyon ang mga kolor sang kahon. Sa sulod sa 17 segundos, ang mga kolor ang nakabalik na sa orihinal nga posisyon. Ang lalaki sa video, amo ang 19 anyos kag second year college nga si Gabriel Angelo Hilado sang Barangay Caridad, Bago City. Siyam katuig pa lang kuno ini sang iya nakahiligan ang paghampang sa Rubik's Cube. Ini ang nagsugod sang siya ang gintuduan sa iya pakaisa. Balay do ka malang do ka hampang-hampang malang blatane aw kag dog na himo ko na siya nga hobby kag sa sige-sige nga hampang do na enhance. Sumugod sadto, wala naging untatan ni Gabriel ang paghampang sa Rubik's Cube. Nangin pala agyan gani ini para ma-challenge siya nga itry sa next level ang iya kapasidad pinaagi sa pag-intra sa mga kompetisyon. Ginkilala ini nga kampiyon sa national competition sa kategory nga 5x5 sa pinakamadasig nga pag-solve sa Rubik's Cube sa sulod lang sa 18 minutes kag 39 seconds. Magluwas mangin isa ka Rubik's Cube master, luyag man sini nga mangin isa ka math teacher. Proud naman ang supportive ng ginikanan ni Gabriel nga wala gina-ekspektar nga ang abi sini nga simple nga hampang ang magadala sa iyang anak sa kadalagan. Support lang Japon. Sa mga mothers no kung ano ang hilig bala nang hindi pag i-pressure or piliton ang bata. Upod kay Reynald Castillo, Aidin Pedraso. 1 Western Visayas.